Pila ka mga lugar sa Rehiyon nag-umpisa naman sa pagpatuman sang curfew sa tunga sang kahangawa sang COVID-19. Si John Sala nakatutok. Ginpatuman na kagabi ang province-wide curfew sa Antique. Ginadumilian ang paglagaw sa gwa sang balay umpisa alas 8 sang gabi, tubtob alas 5 sang aga. Magluwas na lang sa mga persona nga kabahin sa pagpatuman sang EO ang ginpagwa ni Antique Governor Rodora Cadiao. Kangay sang medical personnel, government officials o kon personnel nga may katungdanan sa pagpatuman sang mando kag mga yara sa emerhensya. Sa Bacolod City, 8 ka persona ang gindakop sa ibukada nga pagpatuman sang curfew kagabi. Ang maining temporaryong ginkustudiya sa Police Station 9 kag ginhilway man kay ina sang aga. Lakip na diri ang isa ka babae nga ginapahayag na heartbroken butang nga nag-inom-inom kaupod ang barkada kag nagabihan. Nangin matawhay naman ang pagsugod sa citywide curfew sa Sipalay City kagabi. Ginapatuman ang curfew alas 9 sang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon. Panumdum sang kapulisan hindi sila magduwa-duwa nga arestuhon ang mga nagasupak sa ginpatuman nga mando. Mag-umpisa na karon sa gabi ang curfew sa Banwa sang Kalibo, Aklan. Ang curfew ang kabahin sa Executive Order No. 31 nga ginpagwa ni Mayor Emerson Lachica agod malikawan ang paglaptas ng Coronavirus Disease 2019. Igapatuman ang curfew umpisa alas 9 sang gabi, tubtob alas 5 sang aga. Exempted sa nasambit nga curfew ang government officials o kon employees nga nagaperform sang emergency function, mga night shift nga empleyado, mga individual nga nagakinhanglan sang medical response kag ang mga naga-deliver sang pagkaon kag iban pa nga supply nga nagaagi sa Banwa. Igapatuman na sa bugos nga probinsya sang Capi, sumugod karon sa gabi ang curfew alas 8 sang gabi, tubtob alas 5 sang kagahon. Ining sang provincial government agud makalikaw ang mga residente sa pamahog sang COVID-19. Sakop sang curfew hours ang tanan nga mga pumuluyo sang probinsya. Magluwas gid lamang sa pila ka mga exemptions. John Sala, 1 Western Visayas.